Yara na sa maayo nga kahimtangan ang mga biktima sa natumba nga unit sa Calinog bus line o kung CBL sa nagligad nga Pebrero 14 sa barangay Maribong, Lambunaw, Iloilo. Nagikan sa Iloilo City kag padulong kuntani sa Capiz ang bus apang ginpahayag nga nadulaan ini sang preno rason nga naaksidente. Base pa sa impormasyon gintinguhan pa sa driver nga paunta to ng salakyan apang wala na kontrol ang bus. Sa interview sang Bomba Radio kay Police Lieutenant Gabriel Manguera, hepe sang Lambunaw Municipal Police Station, iagin pahayag nga nagdangat sa 41 ka mga individual ang nakaagom sa mga pilas kung sa diin 40 sa mga ini ang natigayon na nga nakagwa sa ospital. Samtang nagahulat na lang man ang isa nga mayara sang fracture sa abaga, nagahulat ini nga makagwa na. Pahayag man ni Manguera, yara gihapon sa kustodiya sang kapulisan ng driver sang bus, kag ginahulat man nga masettle sang tag-iya sang kompanya kag mga biktima ang nasambit nga insidente. Ukon mapasaka sang kaso batok sa driver. Dugang pa niya nga kun may magpasaka sang kaso magapangatubang ini sang panumbungan nga reckless imprudence resulting to physical injuries and damage to property. Ukon mo ini ang pangatubangon nga reklamo sang amo nga driver sang bus. As for the driver naman po, still under custody pa rin po siya ng Lambunaw PNP, and it is still up to the patients or dun sa CBL kung aarigluhin po nila yung natabo na aksidente para po formally makapaglagay sila ng written letter from the court na meron silang agreement na hindi na papailan ng kaso or mapapailan ng kaso. It is up to the victims po at saka CBL.